Pabilin nga hepe sang Iloilo City Police Station 4, si Police Captain Ryan Christ Inot, sunoy na sa Police Regional Office 6 apesar sa nagluntad nga insidente sa tunga sang Molo Police Station kag PNP Integrity Monitoring Enforcement Group sa nagligad nga Hulyo 1. Pagpatag ni Police Regional Office Director Police Brigadier General Randolph Tuanyo, wala sang rason agud i-relieve sa pwesto si Inot bangod hindi man ini suspect sa krimen kag wala man sang may ginhimo nga balain. Suno kay Tuanyo, i-relieve lang ang isa ka hepe kung siya mismo ang na-involve sa krimen ukon sa insidente. Pahayag niya nga ang nasambit nga operasyon sang IMEG, ang dismissed police officer ang ila target kag hindi ang hepe ukon police personnel sang Molo Police Station. Ginpahayag man sini nga wala sang formal nga reklamo bato kay Inot kasunod sang alegasyon pareho sang planted nga droga kag paggamit sa ex-police nga si Jerry Villanueva sa police operation sang Police Station 4. Rason nga wala sang basihan agud nga i-relieve ini sa pwesto. Apang ginklaro ni Tuanyo nga nagapadayon sa gihampon ng investigasyon sang Regional Investigation and Detection Management Division kaangot sa nagluntad nga insidente kag mga nasambit nga alegasyon kung sa diin kun mapamatudan nga mayara sa naglapas sa layi sang PNP siguraduhon sang Regional Office nga pasabton sa criminal kag administratibo nga bahin ang mga ini. Ginpasiguro man sini nga ang tanang mga alegasyon batok sa police personnel sang PRO 6 magaagi sa husto nga proseso kag hindi pagdali-dalion nga kakson ang mga personnel sa pwesto, ilabi na kung wala sang formal nga reklamo agud nga masiguro nga mapabilin ang moral sang mga kapulisan. Dugang pa sang Regional Director, gilayon man ini nagkoordinar sa PNP IMEG matapos ang natabo nga insidente agud mahibaluan man ang bahin sa mga ini kag ginpahayag niya nga gikan sa Regional Office ang personnel sang IMEG nga nagsulod sa estasyon sang Molo PNP kag indi halin sa Central Office. Dalawang bagay po yan. Kung ang mismong pulis po ang siyang involved sa isang particular na krimen, diyan po ina-apply yung administrative relief. Pero this time naman po, hindi naman po sila yung suspect sa isang particular na krimen. At kaugnay naman po ng mga lumalabas na mga sulat, alam po ninyo dito sa Pro 6 way na binabanggit po natin, kahit po ito ay anonymous, unsigned, ito po ay bibigyan ng pagkakataon ng Pro 6 na verifikahin at maimbestigahan po. Usually po kasi ang admin treatment po natin sa isang anonymous ay hindi po agad mag-iimbestiga. Pero sa akin po, dahil may kaugnayan nga po yan dito sa Station 4, kaya bibigyan natin ng special attention, bagamat anonymous at unsigned po siya, i-verify po natin at bibigyan po natin ng importansya para mabigyan ng investigation po. Si PRO 6 Regional Director Police Brigadier General Randolph Tuanyo.